Alas 12 sang udto, nagalakat kami halin sa City Hall pakanto sa amon Palanyagahan. Amo na sini ang sitwasyon sa dalan sa Cadiz City. Ang tanan-tanan nga masugata mo halos puno na sang pinta, wala na sang space untong adlaw pa lang. May nagalapitanay, may nagahinugyaw. Ayawan kami pangita sang agyan kay puno sang tawo ang dalan. Gulpi lang nagtukar ang popular nga music para sa mga kabataan kag halos tanan makarelate sa dance steps. Paglabay sa stage, untong adlaw, may party-party na. Ang salakyan sang LGU sang Victorias nga nagalabay sa dalan, halos mapuno sang pinta. Dugay-dugay, nagtalang na kami. Kabudlay magpangita sa kaladtuan kay hindi mo makita ang alagyan mo sa kadamo sang tawo. Yo kita. Ano sila? Binay nga pitangan ba? Ano yung bang di ba? Intereses? Ano diyo? Entera? Oo. Salat ha? Tadi patrap tadi karon. Halos kada kanto, may malabyan ka nga kakilala. Bawal ang KJ diri. Nagapilit ang lawas mo sa lawas sa mga puno sang pinta. Matripan ka, makaluluoy ka gid, hindi pwede mag-ininto kung mag-ininta. Mas amagon ka pagid sa mga nagapanglamhit. Perlap. Bisan ano ka man, tanan ka mo patas pagtapak nyo sa festival site. May nagailinom sa higad sang dalan, may nagakinaon sa higad sang kersada. Wala sa may makalikaw sa lamhitanay. Gikan sa ibabaw, kung nantawon mo ang dalan nga nagapalibot sa plaza, puno-puno sang tawo bisan udto pa lang. Libo-libo pa ang naganilakat pasulod para magdinagsa sa Cadiz. Dugay-dugay, dalabot kid man namon ang amon Palanyagahan. Syempre, napuno kami sang pinta. Diri sa Dinagsa Festival, aga pa lang ya, nagalibot na ang mga tribo para sa street dance competition. Sila ang nagaset sa mood para sa street party nga amo ang paborito nga balik-balikan sang tanan. Pero nga balagi nadagsa ang Dinagsa Festival. Para kay Mayor Salvador Banding Escalante, inibangod nga ginahatag nila ang tanan nga luyag sang bisita.
that's Cadiz City. Cadiz has always been an open city, even in business, even in everything. To welcome everybody, and we see to it na mahatag na mo na kina-expectar sa among bisita. We try to answer the needs sa among bisita. That's why nanamihan yung bati. Kung hindi ka malamitan sa pinta, kung hindi mo mabatian ang drum beat sa mga tribo, kung hindi ka makapanginaon kung mag-inom sa dalan, kung hindi mo masaksihan ang mga tribo, hindi kumpleto ang Dinagsa Festival experience. Pero bisan magutok, may nagapaglamit sa pinta, ginadagsa ini sa gihapon sang tawo kada tuig. Si Mayor nag-request pagani sang duga nga 200 ka mga trips sang Ceres bus para makater kag ma-accommodate ang tanan nga bisita. Even si Ceres Liner, kina-requestan ko ng 200 trips more. Or more, you know? Over and above, hindi na buses na, over and above sa mga regular trips nila. Na-requestin ko na personal and ang mga private na mga na public na mga vehicles na own mga strikers pa nawag nila. Ina-allow mo na lang itong istorya kung nila silang tiyo, hindi lang kung ano ako. This is one day affair. So, ina-open na natin na. So, kung last year, 450,000 ang crowd estimate, subong ginalantaw nga sobra-sobra pagid ang tawo. Ilabi na nga ini ang ika-50 nga Dinagsa Festival. Golden Dinagsa kung tawag nila. Buhi ang negosyo, buhi ang espiritu sa pagsinadya, kaglabi sa tanan, buhi ang espiritu sang patron nga si Santo Niño. Pagutok taliwat sa madasod nga Dinagsa Festival sang Cadiz City. Ako si Romeo Subaldo kung ini ang Tripping ni Rumig.